Ginsakyan man ni suspended Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ang isyu sa kamatayon ni Dueñas Iloilo Vice Mayor Lamasan. Ginpost isang kongresista ang video sa iya Facebook account kahapon nga may caption nga Congressman Barzaga's speech on the Vice Mayor Lamasan murder incident. Ginsalot sini sa video ang mga personalidad sa Iloilo nga suno sa iya mga notable figures sa flood-controlled corruption scandal. Ginpasuni ni Barzaga nga makaduluda ang timing kag nature sa likod sang kamatayon ni Lamasan. Diri na kaginhambal sini nga dapat investigaran at kung naangot bala ang kamatayon ni Lamasan sa iya ihibalo sa mga anomalya sa flood control projects sa probinsya sang Iloilo. Nag-Happy New Year pa ang kongresista sa puntas ng iya nga video. Una na ginpahayag nga accidental firing ang rason sa kamatayon ni Lamasan. Napatay ini sang bespera sa isang bag-ong tuig samtang padayon nga ginabulong sa ospital. May gintukod pa ang Iloilo City Police Office nga Special Investigation Team agod nga matulid ang mga sirkumstansya sa likod sang iya nga kamatayon. Yari ang video nga ginpost ni Congressman Barzaga. My fellow citizens, Vice Mayor Lamasan has passed away. The Vice Mayor from Iloilo has passed away from a self-inflicted gunshot wound. Though plenty of questions emerged from this incident, the province of Iloilo is home to many notable figures in the flood control corruption scandal, namely Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor and Congresswoman Garin, the Ginsakyan Queen, who rules her district alongside her daughter, Board Member Rica Jane Garin, the Ginsakyan Princess, who are being investigated for involvement in the massive corruption in our country. The timing and the nature of Vice Mayor Lamasan's death is too suspicious, and an investigation must be made to determine whether her death was caused by her knowledge of the flood control anomalies in the province of Iloilo. That will be all. Happy New Year.